Sa number 6, impounding area sa Police Station 2 ngayara lang sa kilid sang eskwelahan ang ginreklamo sa mga manunudlo kag mga ginikanan. Antes pa man nagsugod ang klase, nakasugod na sa pagpanglimpyo sa bulutuan ang mga manunudlo kag ginikanan sang Andres Bonifacio Elementary School 2. Pero hasta karon, nagapabilin nga palaligban nila ang likod sa school building nga ginhimo nga temporaryo nga impounding area sang kaiping nga Police Station 2. Malapit lang man abi sa mga classroom nga ginagamit sa mga estudyante ang mga ginatambak nga mga motorsiklo. Wala man nahawanan ang nagadabo nga mga tanom kag hilamon nga ila ginakabalakan hukmongan sa mga lamok. Patag ni Police Captain Glenn Montaño, temporaryo anay nila nga ginagamit ang porsyon sa propiedad sa eskwelahan para sa mga gina-impound nga motorsiklo samtang ginakaayo pa ang dalan sa tubang sang police station sa dalan Diaz Aquino Drive kag Aguinaldo. Pero nagpasalig naman siya nga malimpyuhan ang lugar kag maamat-amat pangitaan sang masayluhan ang mga nabilin nga motorsiklo nga wala pa makuha sa mga tag-iya sa impounding area. For the meantime, sa ilang anay, tapos patiluan ko na lang pag-i-arrange mayo para doon sa mga lamok ba pag-aaral sa mga lamok ang nahimuon ka tanay para remedy. Kadamo na sir no sa mga na din na impound di resulta ni sa gali Resulta ni isang checkpoint tapos mga apprehension dala namon sa kaso like sa drugs sa mga kinawatay. Hindi pa ni sa una